Massive tree planting ipadayon bilang solusyon sa kalamidad. Ini ang impasalig ni Mayor Jerry Treñas kasunod sang ginbilin niya halit ni Bagyo Ursula sa kabanwahanan sa Northern Iloilo. Suno sa alkalde, magasuporta ang syudad sa provincial government sa pagkakigbato sa climate change. Magabulig man ang city government sa mga biktima sang bagyo pinaagi sa paghatag sang kinahanglanon niya kapareho sang bayo, tubig kag pagkaon. Local government unit nagpalabot na sang bulig sa mga apektado ni Bagyong Ursula sa barangay Malapok, Balasan, Iloilo. Nagpadulong ang mga personnel sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office agud mag-augment sa lugar. Malipayo naman ang mga biktima sang bagyo matapos makabaton sa magamay nga bulig. Poste sa telephone company naghilay sa barangay Mansaya, Lapus. Nagbilin sang uol sa mga motorista. Nagpugok ang mga salakyan sa dalan niya ini matapos nga nagsangit ang truck sa linya sang kuryente. Resulta, naglaylay ang kable sang telco. Gilayo naman niya nagtawag sang troubleshooter ang mga residente sa lugar. Agud wala na sang mahalitan pa.